Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Good morning, syudad sang Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa malabutan sa ating tingog subong nga aga. No? Kumusta ka mo dira, mga kaaksyon, mga palangga. No? Welcome sa isa naman ka episode sa aton nga programa Istorya Espesyal. Live kita subong abot sa radyo, sa page sang Action Radio. No? Live subong ang aton nga programa. Although hindi ko ba di makita subong, diyan to sa? Alin na siguro, no? Sa aton nga programa, no, sa diri sa Action Radio, i-share ta diyan ay kay kabloka ang social media subong grabe man magano mo share, no, madasig-dasig mag-share subong April 26, bali 5 days na lang ang nabilin. Desisyon na kung mabalaan ta na kung ang Bacolod bala stay sa gihapon sa sitwasyon nga enhanced community quarantine or i-general community quarantine na ang syudad sa Bacolod, Negros Occidental, or depende actually, no, sa aton niya mayor, kag sa aton niya governor. Pero kung tulukon na gid naton ang executive order, hasta lang gid siya sa April 30, no? And ang latest, wala sang nadala ang Bacolod kag Negros sa high risk nga ginlawag ni Malacañang, no? Bot silingon, pwede kita yan makadecide nga manaog kita sa general community quarantine given the pronouncement of our president nga ang Bacolod kag ang Negros hindi siya included sa mga high risk, no, but dapat before kita mag-decide mga aman gid anay, no, mas mayo nga manigurado kita ya diri sa aton nga syudad nga since jutay katama kablo kagamay katama, no, ang Bacolod isa sa pinakagamay. That's why gusto ko man mag-assume nga nag-prepare early ang Bacolod, no? Bisan grabe nga waswasanay dire, pero kung tulukon mo gid, una kita nag-declare nga tanan dapat naka-mask, no? Una kita nag-establish sa bilog nga Pilipinas ang Interagency Task Force, no? Nang instrikto sa aton nga mga port, sa aton nga mga sea and airports nato, no? So amoy na tanan, no? Pagka-discuss naton sa buong agas diri sa aton nga programa, 1 hour lang man ni siya, pero at least every once a week makakilita ay kita, no? Inigyapon ninyo ko boss nga alagad yung si Hal Israel Ising sa langga kag upo kita gyapon diri sa Istorya Espesyal, no? Before kita mag tawag sa aton nga bisita, ari ana yung pila ka mga updates, no, diri sa syudad sa Bacolod. Happy birthday kay anay sa kagawad 12 sa langga, no? Sa amon nga ika-4 nga utod birthday subong. Tigal hindi man sa makalagaw kay lockdown subong, no? Total lockdown diri sa syudad sa Bacolod. So munggo lang to kunong handa anay sa balay, no, kay katinlo sang dalan subong kag kanami gid sang obedience sa Bacolod noon last week na prove gid naton nga nagaisa kita, no, paghambal nga way sa may magwa ang nagagawa lang gid, allowed lang gid nga magwa ang mga essential worker lang gid, no, and mga government employees para sa ato, no, and the rest ginabawalan gid anay. Naglabay ako diri gina on the way sa Action Radio, may mga pulis nga nagarubing, no, nga naga-check sa area, pero so far maayo gid, no, maayo gid ang compliance sang pumuluyo sa syudad sang Bacolod, no. Before kita magtawag sa atong bisita, ari anay pila ka mga importante nga balita, no, sa Action Radio. 610 ka mga Filipino seafarers gikan sa London nag-abot sa Pilipinas. Actually, we are expecting around 30,000 ka mga OFWs nga mapuli, no, diri sa Pilipinas kag mabalikin na sila sa ilang mga probinsya, no, and
one reason kung nga medyo ginatuyo pa kita subong kay natapos kami discuss ni Mayor alas 3 ang aga, no? May COVID kung wala yati overtime, no? Overtime gani ato niya Mayor kag kaina kagahon nagasige pa kita ya discuss, no? Kay may ara kita concern about OFWs, no? Although i-clear ko gid anay waay pa kita naga-entertain gid sang mga queries about sina because waay pa sang executive order no o kon official nga mando ang aton yang mayor nga kita ang ma-handle sina, no? Pero ginmunoy kita verbally nga stinga konsehal ising itugyan ko sa imo ang responsibilidad sa pagtatap sa aton yung mga OFW, but we are still waiting for official designation by our city mayor through an executive order, no? Meantime, ting iyang agin discuss is about nisang concerns sa ating mga OFWs because may mando ang national, I think, nagka-problema sa subong because grabe ng influx sa mga OFWs dito sa Manila, no? Ang madugang naman, aside sa nag-exist na itong daan, is mga around 30,000 kuno, 25 to 30,000 yung mga OFWs ang mabalik diri sa Pilipinas, no? Tungod kada nasyon, kada pungsod, nagasiraman. And tian na sa Manila dito, no? I mean, medyo delikado dito sa Manila. Isa sa mga concern ni Mayor kag ni Governor kagapon gani kay nabatian sila nga may isa ka barko nga mapuli diri on I think Tuesday ang expected niya maabot dire kag si national ang nagmando. Way kabalo si probinsya, way kabalo si syudad, no, si LGU. So, ang ginimo agapon ni Mayor, nagtawag siya sa kay Nograles. I think isa sa mga bintaha tagid, no, because we have a mayor nga presidente sa tanan yung mga liga sang mga mayor sa bilog ng Pilipinas. So, naka-contact siya direct sa kay Nograles, no, ang spokesperson, I think, sang IATF, no. Sakto, no. Kag namangkot siya sang detalye. How come nga may mapuli dire, may allow ang national and national through kay Galvez, no, nga kabahin isa man sa mga kabinete sa Malacañang kag sang Marina nga may papulion sila diri sa probinsya sa Negros kag sa syudad sa Bacolod nga mga OFW nga why idea ang LGU kag ang probinsya, no. But anyway, that's the national command, no, ginmanduan kita. I think why makita choice dira but to accept them kiti we have the responsibility. Negrosano na sila, Bacolod nun na sila, no? And ako personally, although, syempre, may fear sa aton, no? Nga kung bato nun natin, ini sila, kablo ka mo, nag-positively God is from Cebu. Mga stranded tong OFW, ang duwang nag-positive. Pero kung tulukon ta, nag-positive ato sila because under sa quarantine. Meaning nag-observe ini sila sang precautionary measures. Nag-observe ini sang protocol. Ang delikado kung may travel history ka, kag wa mo gin-declare, kag wala ka naka-quarantine. Amo actually ang pinaka-delikado dira. Pero for so long nga nag-observe ka sa tsakto nga protocol, na-isolate ka, kag nabulong ka sa tsakto, I don't think may problema dira, no. So, ginsettle ang problema yesterday. Hasta subong on process in asya, no, ang ang communication between national and local and provincial because may mga protocol kita gina-observe supposed to be. Like for example, dapat meras na conforme letter nga pag-abot na diri sa Bacolod, dapat ma-obey sila sa layis ang syudad. Example, dapat madiretso ka mo from port to quarantine center. Dapat before ka magwa 14 days nga quarantine, ika-11th day, dapat may swab test ka mo, liwat. While abot may swab test ka mo dito sa Manila, dapat dire, before ka mo i-release, may swab test pagit mo. Very strict ka tama, no? Because may ginset nga rule para sa mga OFW naton dito sa Manila. Kag may ara man kita ginset nga rule dire sa syudad sa Bacolod, no? And ang aton mga OFW, naga-appeal gid na sila nga number one, tani hindi kami diri pagbabayaan, no, sa Manila because mas prone kami diri, no. Kag number two, sigurado kami safe kami di. Kaya dapat nagmalasakit na kami na di. So diri pa lang sa amon nga and kung gusto nyo i-swab test na kamo. In fact may memo gid man ko nabasa nga in case gid man nya batunon naton ini sila i-swab test sila anay. While abot nga swab test dito kung mag-negative sila, pag abot nila di may mandatory gitaya nga 14-day quarantine
tag another swab test pagid, no. So far ang aton yung mga OFW willing mas sila mag-submit, no, sa why gyud problema sa amon kay tikablo ka mo mga palangga kung tulokon tagid hindi tagid man ni pwede pabayaan ang aton mga OFW, no. During the time nga waay ni ang COVID, sila man ni ang nagakontribute ako sa aton ekonomiya. Nagasakripisyo man isla obra sa gwa para may maremit man diri nga mga dagko nga taxes magapadala man diri sa Pilipinas, no. Kag dako ning gina-contribute man nila sa aton nga progress, no, sa aton nga ekonomiya diri sa syudad. And now is the time nga need naman nila ang bulig, no, tungod wa sila choice ginapapuli sila, no. And kung pabayaan naton ang isla didto, ang possibility is imbes nga safe na sila kay every day na sila yung gina-check mo, nag-quarantine na sila, naka-isolate na to sila. So, bayaan nato na sila, kagulton, tapayang magkaran-karan ang sitwasyon sa Luzon, kablo ka-extended ang Luzon Laban-laban, extended, pagid na sila yan, no. So, mas pro na to sila, no. Ti kasubo man nga, inabilang tawag bilang pigado ka na to, tungod why ka na income, why ka naman pagsakay mo, naubos naman savings mo, kinagabayad ka man to sa imong mga hotel, no, sa imong mga pagkaon everyday. Mas maayo pa kung magdimdim na lang sila kuno sang asin, kay sang patis diri sa Bacolod, basta kabalos lang ara sa sila nga duta ang gidak-an mismo, no, which ako na batsagan taman, no. But at the same time dapat mo-comply man kamo sa gina-set naton, i-set naton diri nga lahi sa Bacolod kay sa probinsya sang Negros, no. So why pa man kita sang official gid nga assignment from the city, pero ginmuno lang kita nga daan niya verbally sang aton niya mayor. Therefore dapat preparahan na gid naton in Asia, no. And so far prepared ang Bacolod. So amo to, no, si ginatawagan man subong, coordinate man subong si Nograles sang about sang amo sining tikang, no, sa bilog ng Pilipinas kay nang I think may movement ang nasyonal kag ining mga pila ka mga agencies sang OFW nga i-deploy ini sila, pero why nag-coordinate sa syudad yung sa Negros. Ang ginaayo lang man naton diri lisensya man mo kay para coordinate makamo diri sa amon, kay para maka-set makami sa amon lay diri sa amon nga syudad diyan. No, wag gid problema kung duay na kami choice tungod national na nga mando, sige lang ipabalaan lang kami di. Kay para at least may mga rules man kami yang i-set man namon niya before kami magtapak diri sa amon nga port ya, no. Anyway, before that na siya discuss further, nag-update lang kita sa inyo, no, about sa pila ka mga balita subong. So mga around 25,000 to 30,000 yung mga OFW subong ang nagadagsa dito sa Manila. Pinuli man sila kay man operation ang ila kompanya subong, no. Another news dere nga ari sa aton nya sa page naton ano ni sa president sang North Korea, bay da sanay kalayo man to, no. BCPO igasumiter sa DSWD ang ngalan sang SAP kag 4-piece beneficiaries nga nagapanahor bo hindi man yan nag-intra man, no. Abi niya bala ang 4-piece ni bala, ako yung personally may kilala ko yung dako ang bulig sang 4-piece no, na pa-school live lang bata yan napatapos ya kag may kialaman ko nga nakaobra na subong sa mall kag ang ina sa nga bata amon nagabulig subong sa mga manghod, no. Namitan nga programa kung di lagi pagabusaran, no. Inablang ano abi kay kahapos ginbaton sang 4-piece ang kwartay, ano pa daw hindi iban wa value, inablang kahulat niya sa balay mo every month na maabot sa imo. So inablang tawag lang ang tanan sa kalibutan hindi permanente. Mabot na tsimpo, hinusulan nyo gid na kung ano nyo gingamit sa tsakto. Pero kung ginamit nyo sa tsakto, kabisa madula pa ng 4-piece, pasalamatan gina siya sa mga nagtutom, no. Kaya ko yung nakita ko yung mga 4-piece nga gingamit nila sa pagpaeskwela sila kabataan ang ayuda sang gobyerno, no. Kung ay mo yung ginamit, kag hinali, mabot na tsimpo madula ni siya, or libato ni siya nga programa, hinusulan nyo gid na. Pero those nga nag-invest sa ilang kabataan, amon na bla may migo ko na sa una nga pertigit pigado, no, pertigit pigado. Ano ko gid upod ko sa student government sang eskwela pa ko sa Bacolod City College, no. Ilabalaya ano gid yan ng do inablang gid pa star sila kay taga umani sila mo. Gid pa star sila. Ang iya nga Iloy galaba. Tapos may pension lang bigyan sa ligan.
So sa uma nila, nasuyaan ang iyang iloy, nga agad mo ginakagasto ang iyong mga pensyon sa iyong mga bata, sa piskwila sa bata, may bakal karabaw. Kaysa umaga, kami karabaw, kasikat ka, agdoan mo ng iyong mga mabuhi si mo everyday. Ang sabat sa iyang iloy, tingati, need ko na iya piskwila ng bata ko, kaya ma-invest ko sa iyang edukasyon. Ang iyang bata subong, from a very miserable, kagbigado nga sitwasyon, kaya tidamos lang maglutod siya ang agot, halin sa pinakapigado nga sitwasyon, subong, ginkaluyan gid no, tatlo ang salakyan, bakal duwa ka balay, may mga resort iya sa Don Salvador no, and gingrasyahan gid tungod matutom gid no, and dambala sa iya mga piyak balay ang iyang ilog ipatlugan niyo tukod ako nga tiyanggi silang umasubong kag nagbakal man siya mga umahan mga properties man no, hambal sa iyang iloy ti ari ng karbaw ko subong na naga-provide sa ilang needs, naga-supply kag nagabulig siya sige pareho. So you know, na may gitani ko ang aton mga 4-piece would realize nga ini nga grasya gamiton tagid investment para sa future sa aton nga kabataan kag sa generation sa aton nga kabataan kag even hindi mga 4-piece. I hope ang krisis subong would enlighten us no, would make us realize nga kabudlay kang mga savings, kabudlay kung stagnant ka, no, kabudlay gali i-appreciate ako brat at the same time, no, damo ko kabasan sa Facebook nga magbalik lang ko sa obraya, hindi ako magpalit, hindi ako mag-absent, hindi ako agad mag-day off, na mo na ilang hambal. So gaka-realize natin kung ano ang value sang trabaho, ano ka importante sa trabaho, kagano ka importante nga naga-save gid kita no. So sa mga ginikanan, I hope we realize nga the only way mas save nato ang ating nga kaugalingon at nga pamilya is to invest sa pag-eskwela sa kabataan ta, sa pag-instill sa maayo nga value sila. Kaya maabot ang tsimpo, kablo ka domino effect ni siya mo, kumbaga do bandwagon effect ni siyang matabo. The moment mapa-eskwela mong bata mo, kag makatapos na siya naman na ang makuha sang responsibilidad, kag mag-sustainer sa imo nga mga kabataan. Ang kapigaduhon mas stop sa ina nga generation. So invest ka para ang ina nga generation mauntat man. Ang ina nga bata ang gintutuman mo, ginpa-eskwela nyo nang siya naman na ang ma-change sang kumbaga landscape sang inyong generation, sa inyong nga dugo, sa inyong nga pamilya, no. And sa mga kabataan man dira sang 4-piece, sa mga kabataan sang pigado, so dito, yung ginahambal ko naman, hindi nyo agad blame ang inyong ginikanan. Nga iba niya mayo. Kaya iba niya rebelde, ibang gadinungol. Nga iba niya kabataan niya, mayong balon, makakaon sa insakto, may project sila ya, nami labayo, may life sila ya nga, nga kita ya hindi, no? Why na kamo ya time mag-blame sa inyong ginikanan? Because ang inyong ginikanan, hindi mo nasala nga aging bata na sila nga pigado. Why na kamo time na magbasulay? Pero, suliton ko, hindi mo sala kung yung bata ka nga pigado. Sala mo kung mapatay ka. Nga wag ka magiging mo sa kabuhi mo. So now nga pwede ka maka-change sa iyong mga life, may opportunity ka, tungdubin ka pa. Tutumi, ang basihan sa kabuhi, hindi na siya kung ano ka subong. Ang basihan sa kabuhi kung ano ang future mo, kung ano ka sa ulihi. So hindi kaya maguri ang subong niya, kasakripisyo ka. Hindi kaya maguri ang subong niya, ano man yung panimalay, man, hindi ko kakaon sa insakto. Hindi, tutom ka gani. Wala kay subong, hindi na siya permanente, daan mga problema, hindi na siya permanente. Ang permanente, ang life nga wala ka problema, kaya tulog ka every day, ang problema gabot siya once in a while. Meaning, it is not meant to stay, it is meant to test you, to give us trials, to give us challenges, to make us realize mga butang-butang. Pero passing na siya. So, hindi ka mag-stuck dira dapat. Okay? Okay, nadugayan ako dira nga topic, kaya gusto ko ginablay motivate. Kabalo ka dira mo kita naghalin mo no, why mo kita naghalin sa dako gid nya pamilya, balo mo kamo dira mo kami dako sa squatter area dira sa barangay 4 no, nag-graduate man ako sa public school, Bacolod City College, nakita ko gid ang struggle dira no, pero ang life ya aton giniari niya ang ampang sa kabuhi ari sa kamot naton niya. So inablang gambal mo ko blang nga ari ko di, why mo ko kabalo, ang may mga essential lang gid mga butang nakalabot ako diri, ang ma-recall ko that's yung nagpabisisi ko. Kaysa time to, ang parent ko kaprang kanaya mo nga, tipito kami kang magutod, may college kang magulang, may utod kang elementary, hindi na kuya ka, hindi budlay subong nagbata pa si mama during that time nga mag-graduate ko. So sila ni mama, hindi ka maguntat sa Bacolod City College ka. Eskwelahan na siya for the poor but deserving student para hindi ka stagnant. Yung education is very important.
why problema? Nagpabisisi ko, no? Sacrificial lamb ko, kung baga man sa amon man niya panimalay. Kaya kung mag-insist git yung gusto ko, damo kami magulutod, na bla. Pero tsak to ginahambal na blang kung kapakanubo ka, ang ginawa na mga idea ya, magpasakasi mo ya. No? So, during that time, why man problema? Sang maghambol ka sa kagalingon mo, ipasakay pagit ka. Gaanya ka grasya, iparealize sa simo nga, kalma ka, tutom ka lang da, kay kabalo ko yung part ko. All-knowing God na siya mo, powerful na siya katama. So, chill ka da. Hindi ka magreklamo, tutom. Kaya mabot na chimpo, yata ko na simo yan, nag-promise ko. Bigla ang ginawa, nag-promise na yung tagaan niya tasang life nga, tagaan niya tasang life nga, abundance sa kabuhi. So, kabataan, sang 4-piece, kay gakabatsagan, yung subong ginabatikos, kamutudo, subong, because man sa ginahimo, sometimes ang inyo blang mga elders, no? Tutom ka mo, no? Hindi na, tapos na to, subong feel git yung grabing krisis, gakabatsagan, tagid lang krisis, subong, wala to, halos na ako kasabat sa Facebook ko sang reklamo, kagang pinakasakit, gid na lang, kaprangka, gid yung mga wine, bata ko, di wine na di, gatas, bugas, na hindi pa pwede pa kanon rice, ginapakaon na lang namon, kaya tiway na mo, hindi man siya makapa-breastfeed, kaya tungod, hindi ko katsindi kung ano siyang reason kung ano siya breastfeed daw hindi gatas na nagagawa daw something like amon irregular siguro no. So I hope hindi nga pagtilaw wake up call ini sa aton tanan no nga evalue ginat nato na pinaka-importante gid diri sa kalibutan no. Above all faith hugot niya pagtuo sa Ginoo ya malampasan ta gini tanan no. Ako nagapati ko dato nag-stop ko ganyan na post sa mga news sa akong Facebook kasi lang ko hindi ko na mag-post negative no. Dapat motivate gid ang tanan ibuligan tayong sa isa nga kayatan niya no kayatan nga pagtilaw ya no with insaktong mga proseso may pagtuo sa Ginoo may pagtutom may pagpaninguha stay at home cooperate sa gobyerno ma-survive ta gid ni no ang COVID nga ari subong sa aton. All right, and allow me to mention gali also ang may ara kita subong sang ito gi-mention ko ginabla kami mangkot diri sa ako no kung ano ang pwede mang status ng syudad sa Bacolod after April 30. Why pa no naga-meeting pa kag na-evaluate pa ni mayor ang status no sang syudad sa Bacolod. Kaya kung tulokon gid nato ni gid man be kung padalman ta gid ang Bacolod nag-prepare gid man early no even si province nag-prepare gid man early kay katulokon ta inablang siyempre kita ay mawaswas lang kita sa kakulangan sa gobyerno mo why kakalabot sa amon diri ang food packs ang SAC ang special amelioration program ginpili no which tuod na siya naging pili gid man na siya katibay may mahimo piliong gid na siya no kiti pila man nakabilog ang importante lang gid tani ang ako lang gid nga sentimento daya nga importante makatulang gid siya sa pinaka deserving no sa pinaka nagakinahanglan gid tulokon tagit subong ang reason ko nga hindi kita high risk no nga kita sa moderate because nagprepare gid man niya ahead of time ang si syudad sa Bacolod no meron kita mga respiratory center kita gani subong no ang grabe ang monitoring sa aton nga city health office no grabe ang pag-implement diri dudugay gani may guest ako nga police no interviewon ko siya about sa estado naton diri sang seguridad sa syudad sa Bacolod. Ang nag-prepare gyud makita ahead of time may mga executive order kita diri about the mask gin-declare naton ang Bacolod nagupod kita sa preparation niya no sa pag-declare sang sa aton nya komunidad enhanced community quarantine kag gusto ko man ihambal ni although may mga pasaway man lang may mga curfew lang nagalabag bla sa lahi naton pero gusto ko gina-mention abi niyo mga palangga nga isa sa mga rason ko nga moderate risk lang kita kag kita madala sa grabe gid nga sitwasyon kapati ko yang ang Bacolod no nya nag-cooperar gid may mga pasaway gamay pero tungod grabe inyo cooperation nag-ara kam sa inyo balay nagatutom kita nagatingwa kita nga hindi magpasaway although may aragin man niya nga pasaway, pero majority nagtingwa gid hindi na pwede i-claim sa gobyerno hindi ko ni pwede ambal kay ari kim sa government kay maayo ang gobyerno nag-prepare kami mo ari sa amon ang hindi na pwede sa totoo lang gid nag-impose lahi ang gobyerno nagpreparar temprano ang gobyerno si Mayor Bing si Vice Mayor Alcid si Congressman Greg kami diri sa council pero ang isa sa pinakadako ang contributor daya pumuluyo
Kaya bisa mag-ano pa kami sa gobyerno, kung bastos ang pumuluyo, agwa ay nagasunod sa laye, hindi nagyapon mangin successful ang aton diri nga implementation. Sa totoo lang gid, ginimo sa gobyerno iyang apart, pero mas ginimo sa pumuluyo ang iyang apart. So, ako ya personally, gusto ko na ibalik yung credit sa pumuluyo ya. Nga ano bu di ang aton diri. Grabe ya mag-react ang bakulod nun. Grabe mag-react. Payaw-yaw mo sa Facebook ni Hamak. That's why ako ya, I really don't mind. Mga kita sa Facebook, basta wala lang basta sanay, na may ako magbasa. Grabe magreklamo. Tungod sa reklamo sa pumuluyo, magkita mo sala mo. Magkita ta ding kakulangan ta sa gobyerno. Ako ya personally magkita ta ya, kung hindi magreklamo ang pumuluyo isa, syempre getting hot na di sa babaw, no? Sa gobyerno sa babaw. Pero sometimes, ako nakita ko, mas damo sang namin nga suggestion. Kung basahan mo lang kita mga suggestions ng aton mga netizens, damo ko dyan namin yan, no? Nang ano lang, nga pamati sa imo pumuluyo, pamati sa imo follower. That's the only time you can be a good leader, no? So, iba naman galing ito, medyo hindi naman niya namin ang pang-post yan, no? Medyo hindi naman blaya ka respeto, blaya. So, ako yung mga nagkasapak, no? Nag-promise ako, lingon ko yan, hindi ko yung mag-entertain negativity, no? Yaw lang kamo daya, pero ako dili na ko sa positive, kaya gusto ko nang hindi ko apektado everyday, nami ko ang mood taya, inablang despite sang kagatabo blaya positibo taya, no. So nami gid sa participation kag cooperation sa atong mga pumuluyo. Hindi ko kabasa sa inyo nga comment kay kadasig mga palangga pasensya gid kadasig magsaka bala. So hindi ko siya mabasa isa-isa. Okay. So amo nang latest update nato, no. We only have 5 days left and kabay pa kang sige-sige ni siya. Subong nga Domingo, every Sunday, well, I don't know kung base ang ng last nga Sunday, guro under enhanced community quarantine, gina-lockdown, total lockdown ang Bacolod, no? Kay ginastriktuhan tagid ang implementation naton dire sang enhanced community quarantine, kay this is the only way nga ma-stop ang pag-spread ng virus. Ang nabla nila, and even doctors, virus will stop spreading if people will stop moving for as long as ang pinaka-safe gyud ka sa balay mo. Bisan sa totoo lang, bisan may piyak balay ka nga positibo, ako lang bisan may piyak balay ka nga positibo, muyong da bala na ibla. Muyong lang, hindi lang agad na i-interact sa ilahan ay. Kay mapatay lang man ang virus after 14 days, no? Amo nang pinaka-check to giti kung dalon siya to be sa ospital kag may nabilin ta siya bing nagpositibo. Kag ikaw yaga pahimuyong ka man lang, observe ka bala sang precautionary measures, nagapang-alcohol ka, naga-mask ka, safe ka gidya, no? Safe ka gidya. So, ang ginapakita subong sa Bacolod noon, nami gidya nga kooperasyon niya, no? Nga kung Sunday, alat sa aton mga panimalay, malantaw tabi sang live streaming sang mga sermon sang pastor, banding sa family, tuluto ka mo dira, no? So, nami gid ni, no, nga chimpo para mag-cooperate kita sa aton nga gobyerno. Try ta laboton subong si Major Gabana, no? Kung malabot naton siya subong aga. Kablo ka nagapulaw man ini sila tungod frontliner naton ini ang aton yung mga kapulisan, no? Sila ni ang nagamonitor man sang aton nga peace and order kag ang implementation sang enhanced community quarantine diri sa syudad sang Bacolod, no? Under ni sila sa kay Sir Binyas, no? Ang aton nga police director. Langgid. Before ko ibutang si Sir Gabana, try ko din may mabasa ko din ang comment. Okay, I am a for peace beneficiary for so long. Okay. I'm so thankful nga isa akong tagaan bulig sa government, mitatlo ako kabataan. Okay. Sige. Sige, dugay lang ha. Live taanay si via phone patch si Major Gabana. Sir, good morning. Morning yun, sir. Kag sa tagpalamati isang Action Radio. Sir, pasensya kita na disturbo ka si Imo Domingo sa ngaga. Kabalogit ko kung ano ka mo kakapoy, kung ano ka mo kasako. Una gid sir, before sa ato niya pag-istorya sa imo, mapasalamat ko anay sa inyong sakripisyo, no? Everyday ko galibot, i-report ko sa NGC mo kisa kung may extra kita nga bugas galibot mo kita sa mga uma dito sa babaw nga way halos ni malabutan bla. Gakain counter ugid ang mga check-up points, no? And kaluoy sa mga pulisan nato, no? Mas stricto sila
yawon sila. Mas stricto sila, kigan sila. Naka-experience ko personal, nakita ko sa tubang ko. Kasi ko lang bigla, abigin niya sang iyan niya nga lalisa. Lalisay lang nga duwa actually. Hindi, pero hindi to police, sir. Though force multiplier to siya. Sa nga ako na nagbulos, gimangkot ko siya. Sin ko ano, tabo nga kadugay-dugay gito. Daw, dapat check ko nyo lang ang ID. So, sir, hindi siya mapakita ID. Kaya ang ID, ako no, aras lod sa iyang nga bag. Tiga, pinangakig siya kay dakok ko nung inahatagad nga tax sa Bacolod. Nga kadaan pa o sisa. Amo na hindi mo siya magpa-identify ng essential worker. Kaya kung essential siya, wag yung problema. Ate, ID mo lang pangita na mo, no? Siling ko, sa pinsar ko lang, siling ko kakapoy, man sa ubra sa mga kapulisan, man, no? Nga gin-assign ka da para magbantay, gin-assign ka da para mag-secure sang safety sa pumuluyo. Ikaw payawan na akig ng everyday, no? Sir, kumusta so far ang inyong pagbantay sa mga dalanon natin direct kag implementation sa aton nga enhanced community quarantine? Oo, sir, no. Isa ginasa sa mga challenges nga ka-encounter sang aton kapulisan, especially sa amon sa area sang police station 2. Damo na kami na kasarapo nga mga amuna nga klaseng isang tao nga ang ginapangita ka man lang mga ID, ang ila quarantine pass, dason ang ila mismo be government issued ID or any ID nga maga-support nga sila gid man ang sa home quarantine pass. Nga tapos mo tani ko ipakita nam lang nila bala tani aw. Mayara pa kisam nga malalis pa, mambal pa nga hindi mo ko kilala how. Biskan to dara ka nga isa ka taxpayer or isa ka kasi known diri sa Bacolod. Pero hindi man halos tanan nga tawo nakakilala sa imo. Correct. Oo, kaya mo na ang dapat tani, biskan ipakita na lang gid blang ID para hindi na sila tani ma-delayed. Diyan lang kiti mayara gid isa nga daw takson pa aton kapulisan or gina-underestimate aton kapulisan. Abi mo, sir, gusto ko lang i-mention, sa Handumanan, gabi, kinamutos kami bila, nagabihan kami, mga 10 siguro, ang ginpangduloon ko mga staff ko, no? Kag very strict ito sa Handumanan, nang sitagis laya, ipakita kong ID ko, tapos ang duwa ko ka staff sa likod, gin-check pag nila yung ID. Kaya sila nga, sir, kabalo ka, social distancing, ni kag curfew, gabi na. Grabe, ako ya believe kit ya, kaya nablang kung mag-impose kita laye, strictohon ta. Anong pulos nga may nagsugo ka mo sa kapulisan, tapos kung may VIP, hindi nila pag-istriktuhan. No, I mean, ang ko to actually, sang ginimo sa duwa to ka pulis, sa piyak gidya sa entrance, ang dumanan, sa exit sa may bangga tutong. Duwa gidya ang nag-check ya, duwa gidya ang gina-flashlightan sa likod. Amo na yung dapat ya, no? Kag, check to hambal mo, sir, a while ago. Gadugang pressure sa inyo, tungod gabantay na kamo, siyempre 24 hours na siya nga duty, sir, no? Oo, sir. Bali, aga hasta gabi, hasta mag-aga naman, ga-shifting ka mo. Bali, alternate pagka next day. Okay, sige sir, padayon na sir. So, isa sa mga kina-encounter nyo is ang argumento bisa itong asdalanon. Oo, sir. Pagdason nila blang miyara, sir, nga pag-abot sa check-up point area, inang biskan pagpanubo blatani sa windshield sa driver's side ate. Why man kis nila ginapapanaog ipakita lang gid ang ID tikis kwan pa super tent pa ila sa lakyan ti paano mo bi makita ang ID dason kung flashlightan mo sila mga kikita silaw ko no. Tikon para di ka masilawan hindi ka ma-flashlightan simple lang gid ipanaog blay mo windshield. Correct. Pagwa ang imong ID kag ID sang kopdanan mo para way na damo istorya. Gani man, kung way ka man maghimo nga malain, way gina problema. Kita ka man ng ID. Sir, isa ka question pagid. Wala abot sa dalanon. Kumusta sir kay actually ga ka monitor kung imo nga mga ginapanghimo, no? Grabe, ang isa ka sa mga pinaka-active gid nga in charge sa aton kapulisan. Kita ko gani in fact last time ginhimo nyo nga daw anong terms na lang ang mga violator ginabutang nyo sa isa ka area. Anong terms na gani sir? Bali holding area. Holding area. Nakita ko damo ang inyo ginapang dakop, no? And siling ko grabe man nga grisgo man kaya mo katama about sini. Sir, kumusta so far ang implementation sa curfew natin naman diriya? Subong sir no kag nadako man ang kwan impact nga positibo sa ginhimo namon sang sugod-sugod gid sang pag-implement sang enhanced community quarantine kay subong kada kita nila ya sang kapulisan
nga nagalibot abi. Mm. May pagkatahap dayon nga sinulod sila dayon insigida kag iba na nahadlok na gid magwa. Mm. Kay tungod nga na-experience na nila kung paano ka palamukan or papulawon sa isa ka holding area. Kaya hindi ka man katulog da ay gapungko ka lang sa bangko. Mm. Dason katugnaw pa sumalam mamunabi damo palamok. Mm. Kaya muna nga ang iba natahap na gid kagway na gid magliwat. Pero may ara gid gyapon nga mga tiga-ulo gid laya. Mm. Nga kadua or katatlo na madakpan sa same violation ng gyapon sa violations ang ato nga gina-implement nga curfew. Mhm. Kag ang hindi pagsuksok sang face mask. Mm. Kaya dasan na ang aton kuha na biskan patapos na or lapit na lang gid bima and ang enhanced community quarantine, ang kapulisan niya wala gid dyan untat sang pag-implementa sang tanan nga executive order nga issue sang City Government of Bacolod. Kag ini magapadayon gid sa pag-implementar nga ipakita gid nga ang kapulisan with the support sang City Government nga we really mean business para sa safety sang kadam-an. Mm. Sir, so far sa imong experiensya, ano ang pinaka dako nga gin-encounter mga problema sa sining enhanced community quarantine? Ano man ta among pinakadako nga naging problema sang mga kapulisan sa pag-implement sang enhanced community quarantine? Kablo ka sara mo niyo. Bilog nga kalibutan, why anticipate nimo? Di ba? I mean, first time niya sa history sang kalibutan niya nga may COVID. So una to ito mga Spanish flu to. Pero aton generation nagtupa ining COVID-19 ning virus. So kamo sir, natsimpuhan man inyo mga generation bilang kapulisan, ikaw bilang head. So for sure ano pinaka-common nga or isa sa pinakadako nga nakita nga problema sang kapulisan sa aton nga pag-atubang sang COVID-19? Una gid sir no, amo ning isa naton nga maanan gid ini balang facilities sang mga naton nga kung in case may ma-identify kita ding nga may mga diferensya or nga ginakuha naton sa mga PUIs. Dason ang ikadua, ang facilities man mismo nga para butangan sa mga tao nga naga-violate sa aton nga mga executive order nga gina-issue sang LGUs. Kag dason ang isa pa gid dira amo ni ang support bala, no? Wala naton makitungod wala naton man si party damo gid jaga suffer kag amo na nga damo man naga-violate kay tungod ang ginapaminsar Manila ang ilang pagkaon sa pangadlaw-adlaw. Yeah. Kaga ang isa ang pinakaano ko gid dira iniblang party sa SAP nga kung mahimo ako gad kon gid kuning nga paghatag sang cash nibla sa mga tao. Kaya kung isipong gani isang iba ni nga tao nga ginapantagaan naton apolay wala man sila mga obra mga pasagod man lang ni kag mga pasaway. Kaga mo na bala nga kung makakuha makadulod-dilihin siya kasami dayon suyop, sugal. Kaya mo na do kung sa kapabla hindi sila bala deserving nga pagtagaan sang cash money. So therefore tani kung sa ako nang maano is mas maayo pa ang relief goods na lang ihatag sa ila compare sa kasi amla kon ma-monitor nyo nga kadamo sa nga kladakpan nga pagkataton sang kwarta sugal dayon pagkatabaton sang kwarta suyop dayon. Ay nako. Mugtasa no. Inablang anyway, sige lang. mas stress ta ni karon. So medyo madamo-damo gali isang pangatubang gali nga problema man no. Prate ng sir insert ko lang yung question, mas malipat ko. Ang numbers ng kapulisan, enough man siya, sir? Ang ratio tablao para mag-monitor sa bulong ng syudad? Kung sa ako nga pagkuhan, sir, kung sa organic talang gid kulang gid kita sang kapulisan, no? Kaya hindi natin mo-observe ang 1:500 nga police to population ratio. Pero kung ining mga ato ning augmentation personnel nga nagaduluti subong diri sa Bacolod, plus ang ato ni mga under sa field training program, kung ini sila bitanan nga mga personnel ni magiging organic ni sang BCP o plakad daw, siguro inamambal na naton nga enough na ang kapulisan para sa Bacolod. Pero biskan toda butang ta sa present situation gid nga kulang kita sang kapulisan diri sa Bacolod. Kung gako operar lang gid ang pumuloyo
makaya na sang Bacolod PNP. Mm. Amo man lang ginadaan ginakilangan gid sa biskan diin nga mga probinsya o syudad kilangan gid sang kapulisan niya ang cooperation sang Pumuluyo. Mm. Sir, may isa ko medyo tayog ng question, sir, ha? Pwede mo na siya masabat, pwede man hindi, wag yung problema. Sir. Kaya kinamagine ko lang ba, sir, nag-mention ligad si Presidente nga base kung ako gani mapuno kag duway ka mo participate, duway ka mo cooperate sa gobyerno, I might declare martial law. I might. Why siya nga ba na ma-declare siya? I might. Base kung ma-declare na gilang ko yung martial law, yakit daw, why man nga respetuhay, di ba? May mga issues sa NPA, may mga issues sa kadamo sang issues, no? May mga waay nagasunod sang lahi, no? Sir, pwede mo kami sa patagaan gamay nga idea kung ano ang pwede matabo kung mag-declare martial law. Like, hindi ba sa Bacolod, example, sa... sige, Bacolod lang, be. Example lang, although medyo tayog, sir, medyo tayog sa Bacolod, moderate risk today, ano na sila matabo man, I don't know kung may idea ka na just in case mag-declare martial law ang Presidente. Kung in case mag-declare gid man martial law ang Presidente, ang pulis, masundon gid na ang mando sang Presidente. Mm. Pero gina-observe ta gyapon ang basic human rights sang tao. No? Irespetuhon ta gid na. Kag ang kapulisan before mag-implement sang isa ka mando, may mga protocol kami nga gina-observe. May mga guidelines nga disseminate sa amon kung ano ang dapat namon nga mangaymuon. Nga hindi man kami makalapas sa kinamatarong sang tao. Sir, nakaabot ka before sang martial law, why no? Nakahobi naman si mo eh. Why ka nakaabot before sang martial law? Kuan pa ko to, bata gamay. Oo, duway hindi mo na wala pa kuan. So, wala pa mabuot. So, kay ibanda, sir, may kablo ka damo. Ang ini nga generation, why hindi ka-experience martial law mo, like sa amon generation, bibaw sa amon gadya. Sa sinabi nga generation, why taya, kakabasa ko lang asa, pero why ko yan experiencehan gadya personally, no? So, although grabe ang mga storya before, kung ba i-trace mo sa history, grabe ang mga abuses, grabe ang mga crimes, no? But subong lain na nga generation, may mga social media na kita subong yan, mas dasig subong ang pag-monitor sa performances sa mga violations, no? Do you think, sir, although personal na lang nato ning istoryahan na sir, imo lang may personal na opinion. Do you think, sir, kung mo ning kapasaway sang pumulo dito sa Manila, no? Do you think ang epektibo ang martial law? Kung nantaw naton, sir, epektibo na po well-guided kag dason way man ginapabayan sang mga commanders sa ibabaw, no? Nga ang mga membro bisang kapulisan mag-abuse ang ilang authority. I-implement na lang nila ang nagakaigo nga para sa katawhayan kag sa safety sang tanan. Kung ma-monitor ni sir ang before ang natabo sa Mindanao, di bla tama gid ka effective sang nag-declare ka martial law ang aton nga halangdon nga presidente. Si kun amo man lang na ang kuan, si man guro matabo kon in case nga i-implement na sa Luzon area. Okay, sir, finally before kita mag-end, ay imo nga mensahe sa aton niya pumuluyo, no? Una, mensahe mo sa aton niya pumuluyo, ikaduha mensahe mo sa mga parehos mga kapulisan, mga frontliners nga sakripisyo gid, no, para ma-implement ang aton niya enhanced community quarantine. Sa pumuluyo, no, pangabay gid or hinyo gid sang kapulisan nga mag-ooperar sila. Kay ang kontra naton dire hindi kami nga kapulisan, hindi man ang gobyerno or ang taga City Health or ang mga naging victims sang virus. Ang kontrata diya ang virus kag hindi ta ni makita. Therefore kung ano man ang mga mandato sang gobyerno naton, sundon lang naton para man sa aton tanan kag para matimprano pa matapos ang aton nga problema sa ining pandemic. Kay kung once nga hindi kita mag-cooperar, magadugay ini. Kung gakumod kita nga pigado na wala na tasang makaon, therefore cooperate kita para timprano pa matapos. We stay at home. Kay amon gani mismo mga pamilya nag-stay at home man gani.
And therefore, kamo mismo nga mga wala man lang sing importante nga limuon, pag-tender na lang sa panimalay para man sa aton tanan. Kag sa mga kauturan ko no sa serbisyo, nagapasalamat gid ko sa ila man nga ginapakita man nga sinsiro nga pagserbisyo sa katawhan. Nga ginapanindugan gid kon ano ang ginsumpaan namon para sa pumuluyo no diri sa bugos nga Pilipinas. Kag sa ila man nga pagsakripisyo, hindi lang sang ila kabuhi, kundi mismo ang pagsakripisyo man sang kalipayan sang ila pamilya nga maupod sila halos adlaw-adlaw. Sir, madamo gid salamat no. Halong kamo dira permi kag salamat sa inyong serbisyo no mabuhay kag maayo gid nga Domingo sa imo. Madamo salamat sir kag happy Sunday man. Nabatian si Police Major Sherlock Gabana. Police Station 2 Commander, no? Madamong salamat, Sir Gabana, no? Ang ato niya pulisan sa bungti kung performance sa pag-istoryahan, grabe gid, no? Grabe man ang sakripisyo kahit 24/7 man mo, no? Yung ila sining nga trabaho, no? Alright, so we only have 5 minutes left sa mga nagpamangkot dira. Anong matabo sa Bacolod? Suliton yung ginambalo gina, wala pa desisyon, no? Ma-extend ba lang kita? Wala pa desisyon. Pero so far, wala kita gin-announce, wala gin-declare sang Malacanang ni Presidente nga high risk kita. Meaning, kung high risk ka, why ka choice? You are bound to extend sa enhanced community quarantine. Kita dire, moderate risk kita dire sa Bacolod, Negros. Pero kung ako lang personally, strict doon lang kita ng border siguro. No? Mo lang kita siguro. Kung mag-operate yung kita, manaog kita sa general community quarantine, although tiwag ko kabalo sa desisyon ni Mayor, pero kung ako personally, why lang yapon airport siguro, no? Kahit kung may turista na line na nga sorry, kung may turista Unlike niya sa case ng OFW, nga kontrolado sa gobyerno, no? Kung first of all, nagpositive bala sa Cebu nga gin repatriate bala. Nagpositive to sila tuod ya, pero under to sila ya sa kamot sa gobyerno, isolated to sila ya, no? Why to a chance nga maglaptaya ang virus because naka-quarantine sila ya. Kag hindi na sila kagwa dira not until mag-negative na sila, no? So, pero kung buksan ang airport, kagang mga seaports naton niya sa mga turista, sa mga bisita, tilay na yung istorya, hindi na pwede yan, no? For as long as i-secure nato ng aton nga mga boundaries dire, wag na problema. Bisa mag-general community quarantine pa kita, basta ga-observe gyapon social distancing, no? While lang gyapon mass gathering, ma-sustain tagid ni mapasiro tagid ni ang virus dire sa syudad sang Bacolod, no? Pero libaton ko, wala pa desisyon kung i-extend ang enhanced community quarantine. Kalukan laluyan ko dibe ang mga tricycle drivers, ang mga wais ang obra, no? Siling ko gani kung ibalik nila sa obra nila, no, basta proper lang gid nga precautionary measures, protocol lang sundon gyapon, at least mapian-pian ang gutom, no. Kabudlay sa mong sitwasyon, ara ka sa sitwasyon lang nga ma-obey ka sang lahi tungod para sa kayuhan naton tanan. At the same time, need mo man nga mabalik trabaho tani mga buhi para ma-sustain mo man ang imo pamilya, no. Grabe, why gid ni isa sa ato nag-expect, no, nga maabot ini siya nga pagtilaw sa bilog ng kalibutan, no. Ang nato ng pronouncement sang ato nya mayor kag sang ato nya governor. Salito ko lang balin Sir Gabana gina ako ya as much as possible obey kita sa lahi, no. Why VIPs ano na nga paggambal check ang ID. Why na kung sino ka nga big time, no? Why na diya dapat patas ang lahi naton niya, no? Hindi niya man hagad dira mga pulis naton. Gin-post ko lagi sa Facebook ko siling ko hindi kinanglan tikal mo or pabugal ka nga big time ka, no? Ikaw bi pinakadako di nga taxpayer bi sa syudad. As much as possible gani, the more gani bilang nga successful ka, nga big time ka, negosyante ka, for example, meanings na educated ka, alam ka. Meaning mas kabalo ka dapat magsunod sa lahi. Pag-ambal, pakita ID, mo nakasimple. Ibang gani nga aral, sa gadigad yan, kabalo magsunod, bike gani, may ID, tungkol kabalo sila mo ng lahi naton mo. Sundon ta, no, para sa kayuhan naton in tanan, no. Kag since Domingo man subong isa sa mga example lang hatag ko ning humay bla, ning pase bla.
nga samtang way pa siya gani ang bugas, samtang way pa siya bunga or pasi, gatindog siya, standstill siya. Pero the more nga nagadamong niya nga pasi, nga o kon grain bla kon bugas, nagadoko siya nga nagadoko. Nagahapay ni siya, do nagabaw bla. So dapat kita nga tawa among kita sina. The more nga migrasya gan sa aton, the more nga ginabubuan kita sang bunga, ang kaayuhan, the more nga nagahambol kita dapat, no. Mas the more nga nagabaw kita ya, mas simple kita because nothing to prove, no, even further kay tungod migrasya ka na itikal mo pa, no. Mas the more nga naghambol kita dapat nagsubmit sa aton kaugalingon sa aton nya mga law enforcement, no. Ang grasya why dapat pabugal, dapat share in asya kuno kag mas nagahambol kita, no. But ang pinaka-importante gid ang lesson nya kablo ka mo ang humility. Favorite ang Ginoo. Ang tao nga humble, favorite yan na. Hate man na ang tao nga grabe pride, no. Ang grabe lang ang pagpataas sa kaugalingon, no. Iyan naman iya kasayta ng pride mo. Ang humility yan naman iya Ginoo ya. So let us choose to be humble, no. And be thankful and be grateful sa grasya nga nagaabot sa aton. No need nga i-anugid naton, ma-expand kita, no. Sa mga OFW sa liwat, sa nag-comment dire, i-review nyo lang ako niya video, i-discuss yun lang about sa OFW, no. But as soon as may ara na kita sang executive order o kung official nga designation, iplastar ko sa inyong sistema. Pero ara lang na commitment namon sang paghambal sa ako ni Mayor verbally about sini, nag-prepare na kitang daan, nag-coordinate kita sa OWA, gin-prepare na naton through Attorney Navero ang aton yung mga quarantine center, no, kay press na may national nga mando nga next week may maabot na diri nga way kami kabalugan eh. So ang ginaayo lang gito ni Mayor nawag siya kay Nograles, no, isa na nagkatawag si Nograles kadasig mo na siya magsabat ka nami mga tao, no. Kagti si Mayor tungod sa connection niya man inabla makadirect ato bless na kanyang kuha sa information, siya mismo naghambal nga national niya nga mandate ya, kag ginatagaan ti mo namon assurance nga safe ni sila. Ang kay Mayor naman yung sides, tingnan wala man niya kami question kung safe na sila. Ang amon question is, babalaan nyo man kami. Coordinate makamudri sa amon sa city kag sa province kay para makaset makamay sang amon man nga protocol. Hindi kami magbatons na sila ya kung wala sang conforme nga nagpirma sila nga sundon man lang amon nya lahi dire. Kag in fairness man mga grupo akong OFW nga naga-message na sa akon, willing sila mag-submit. Duhay problema sila. Kung need nyo kami i-quarantine, kag swab test, diba? Wala problema. No, buligin lang kami kay prone kami dire sa Manila, delikado sa mga among sitwasyon, plus nga layo kami sa among pamilya, no, nang tani hindi mo kami dire pababayaan. Amo nang appeal sa ating OFW. Yung tsakoti kung akong OFW amo man I would feel the same, no. Grabe sakripisyo ko before sa ato ko sagwa, garemit kami dire kwarta, gabulig kami sa ekonomiya. Subong amon na kinahanglan dire dogin pabayaan kami. I think amo na tuno sa aton yung mga OFW. So lang taon ta anay, no. Okay, why na ako time? Thank you. 5 days more and base the most nagiduro pangamuyuan ta nga 2 weeks na mapatay na si COVID, no. Pero ako ya pinaka-importante gid diri subong before ko mag-end sa programa ko is pangamuyuan ta gid ni. Ako ya isa ka realization na discover ko dire nga kita mo ay isang bulong ang presidente si Pres Duterte nag-declare pa siya additional 49 million, no. 50 million dugangan niya premyo kuno himuon niya 50 milyones kung may Pinoy scientist nga makadiscover sang cure. Kag sa bilog na kalibutan wa ay pagitsang official nga cure, no. One thing na realize ko dire siguro paagi man sang Ginoo para pagitayab lang wa sang taho yang mas powerful sa akon. Ang ako nagidi point is sa ligi lang ko, kaya lahan nyo ko bilang Ginoo. Kaya ako yung may control sa bilog na kalibutan. Ako yung nag-create sang kalibutan. Ako nag-create sa imo. You are my creator. So, baliki ko di. Tuuhin lang ko bala. Kaya siguraduhon ta kaya why isang virus nga makatapik sa imo. I think daw mo nang isa ka butang na realize ko. Kung nagapati kita sang isa ka virus nga hindi ta makita pero isang COVID, pero gapati ta. Diba? That's why ka stay at home ta, gapanago ta because gapati ta mo, hindi ta siya makita. Pero gapamatay siya tao patson niya kaya kung malatnan niya kaya, no. Pero ginapatihan ta siya. Pero ang Ginoo nga hindi ta man makita nga nagabuhi ka na sa ato, nag-extend sang kabuhi ta, daw hindi tayo magpati. No, so I think it's time for us to realize nga
Why, Ginoo niya ang may control sang tanan-tanan, no? Happy Sunday sa inyo mga palangga, mga kaaksyon, no? Kita liwat sa next na Domingo. Hugot lang kapag tuo, kaya tani, no? Diri sa syudad sang Bacolod. Inigihapon ninyo kubos nga alagad, Konsehal Israel Ising Salanga. Happy Sunday. Lantaw gid sang sermon sa aton nga pastor, wa niya taga simba nga daan subong medyo online na lang, so dapat tagin na siya ma-miss, no? Kaya muna siya ang pagkaon sa aton nga espiritu. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.